is Ma'am Malo Paroco, ang Public Relation Officer. I-check natin sa iyan anong latest update. By the way, kudos sa nagapanginbulahan, nagasaludo kita sa mga linemen workers no nga nagatrabaho for CENECO. Gataya man ni sila kabuhi, manghala kabit-kabit poste na mo. Nanong latest? Ma'am Malo, advance Merry Christmas. Good evening. Merry Christmas ang gabi sa aton mga pagsalamati, no? Sa aton nga public, no? Umang gabi, actually, ang aton nga halin siyang after sang typhoon, pagkaaga, nagbira-bira na kita tayong obra sa kaluisan ginawa, man tamatamaan, that damo man kita mga poles na nagkalatumba. So, as of now, ang update naton sa atong CENECO sa Bacolod City alone, we already have restored sa mga feeders naton. Tanan nga feeders sa substations naton, may mga power na kita, tanan halos. Okay. Ang iban lang gid ni Action Art na wala natin pa nasiyahan, may mga areas pa nga wala pa because may mga dalagko, with na troubles like ang mga poste dito nga primary line na kalatumba. May mga araman na mga isolated cases nga sa mga balay-balay nga mga gamay-gamay nga individual nga nagkalautod ang kuryente, service wire, no? So may mga ara pa dito. But ang aton nga mga feeders tanan online na kita. Mga isolated cases, ginatawag natin, pang-isolate natin ang aton nga mga ibang nga lugar because may ara kita sa mga troubles na lagko that need kids ang tako man na sa bubra. So aton mga linemen, 24/7 ang aton nga shifting. Ang iban sa kahapon, nalingit temprano, pag-lapit ka surrender na ang lawas, hindi nagit makayos ang kakapoy. Ang kalabanan sa isa ng pinapautas ang tulog, sira naman sila. Okay. So, amo na ang dinaamat-amatan na natin. Hopefully, and we are praying, nakabay pa kung tani, na this week, before San Christmas, sana matapos, na depende pa ina sa trabaho. Pero gabira-bira, ginaaton mga linemen, ang ating mga engineers, actually, Action Art, ipabalo ko lang sa atin nga public gali, no? Naging suspend anay natin na atin nga pagbaton sa service application sa CENECO sa amon nga unit. Amo man na amon nga inspection sa mga bago nga nag-apply kit ang pagbayad. Gin-suspend anay nato until December 31. Kaya nga aton mga staff sila sa PR kag sa MPSL sa na application, nag-cater ito sa palang nga walk-ins ng mga reklamo sa mga individuals na wala pa dyan na sigahan. So, kadamo-damo, isang trouble kahapon, tapos dito sa mga duwa kadangaw, siguro ang papel na ginapang-tawag natin, ginapang-confirm, sa wala ko yung mga suga, at even sila sulit na ang ila, mga concern, so ginapang-tawagan sila isa-isa. Yung nga ang pagsalit. Kami nag-tutok sa individual, matugalag po mga ulidraho, dahil po nag-ibigin natin masarangan, because sa kadamo-damo, isang trouble. But, yung sa wala din tamaan sa Bacolod City. Okay. Pero mga more or less, kung di nagligad to siling ni Sir John Marie, pag-report sa inyo team dito sa Local Disaster Reduction Management Council meeting, 81 posts ang mga natumba. Kung naman mga 81 ka poste ninyo ang nagkala guba gidri sa Bacolod City? Sir. Sakto na siya. May bago pag may siya kag silay. May ara. Pag ikikita mo, actually, hindi sa Bacolod Ma'am Malo? Hello, ma'am. Do nag-motorboating, do cutting off ang signal. Okay na, Action Art. Subong ara na okay na. Siling ko, ma'am, kumusta? Subong, magambal ka tanan nga feeders, nagsiga na. So more or less, ang bilong nga Bacolod, ang tanan nga ma-area, salos nasugaan na, may ara na kuryente, magluwas sa mga individual houses. Yes, hindi man may mga individual houses na tag-isa sila ka linya, may ara dira isa ka kapasite, wala pa suba because may mga diferensya, may mga troubles, in-isolate natin. So, damo-damo, kita receive sa opisina at pa kita magabi, no? At 24 hours sa aton pag-receive sa mga complaints, hindi ka man tanan na sarangan. So, ginamat-amat lang natin, amo tutuloy ko sa ina-Action Art, nagatutok sa gagmay, nung nagatutok man sa dalagko. Okay. Ginapasalamatan, dili natin nga si GM Dan, ang ating na former nga acting GM, project supervisor, although din recall na siya, nagpadala siya sa lineman o tatlo kabilog sa Gapon na nagbulig man sa CENECO para magkabit man sa mga kuryente sa mga nagkala atustuhan man. Okay.
Pero why ma'am ang DOE from other electric cooperatives like Iloilo nga gin-augment diri sa aton mabulig? Actually, daw na plano tani wala action art ang more kag ang Meralco. I just don't know kung nagayon ato or basi wala naman lang dito kasi kung na-estimate naman lang sa CENECO daw makaya naman lang nila within this week na matapos ang lubrahon or before sa New Year kanan makuha na 100% wala na siyang gagmay, wala Okay. na sa mga ibang tagid. So Okay. wala naman to nagayon kay daw nakita daw din mas din super na nasa sila sa dito sa South. Grabe dito ang station. Pag sa Bohol, I think. So dito laging pabulog siguro. Okay. Ma'am, sa tanan nga mga member consumers nga naga-monitor karon nagabi may mag-concern nga gusto pa ipalabot. Ano ang mensahe sa CENECO para sa ila? Okay. Sige, sa ating mga member consumer owners sa nagapalamati, no? Ang walang na ating ginapabulungan, yung suspend ato ng aton nga application na services, including ang aton na ibang tagid na mga operations. Kaya ang aton tanan ng mga fieldmen, including meter readers, ang aton apprehension team, no? Ara sila tanan sa, ang disconnectors nato, nag-concentrate lang sila sa mga naustan kaya nagapangtakod sila. So, ara tanan sa field, tanan sa mga fieldmen, ara na sila, anang gabulig sila. Kung may mga ara, din lang individual nga wala ka report, please report to us para nga matutukan natin. Kasi hindi ka man mabalaan kung hindi mag-report sa aton. Kung may mga nag-report man nga wala ka gyapon nakadtuan, it's because gatos-gatos sa aton nga trouble, so ginapasunod lang naton. Okay. Pwede lang nga matawag sila o dapat personal nga magkanto sa office nyo? Pwede sila action art makatawag kasi actually sa nagligad ang aton telephone system nag-bug down, nagitungod sa network, may problema. But this time na balik naman siya. So, pwede na sila katawag. Damo naman kita sa mga nag-handle sa phones natin to answer sa ilang mga complaints at sa mga queries. So, pwede man sila ka-message sa aton siguro nga service application. Ako na nila mga concern, pwede na nila mabutang kag pwede man sila maka-message sa CENECO. Sa CENECO page actually may ara kita dito sa atong message chat nato nga pwede sila kasulod kag maka-complain. Kay may action art, may nagatutok man sila dira. Okay. Sige, on that note, Mabalo, salamat gid sa imo sinitiyempo karon ng gabi kag Merry Christmas. Thank you, Merry Christmas Action Art. Thank you, dear. Thank you sa ating mga pagpalamati and God bless for everyone. Thank you. Good night. Action Firing Line. Salamat gid Ma'am Malo Paruco. At least